Kagkaroon, sa kasupon sa itong sugilanon, blackmail! Dirisa! Satwa! Precinct! Matuod ang ginasugid ko. Duha ka babae. Sigurado ako, may iban nga nakakita sa amon sa labi o kung sa elevator. May ikaduha nga babae kami nga nakita sa elevator. Nakita ninyo siya? Pero kamo lang nga duha ni Isabel ang nagwa sa elevator. Kaupod namon ang babae nga to sa elevator. Ang morena nga babae? Pero hindi mo kilalang iya ngalan. Nagsiling siya kinahanglan makato siya sa kwarto niya kay tawagan niyang banan niya. Hindi na kami pagpasauta sa imo, Palad. Magsugid ka na sang matuod. Okay. Masugid na ako sa matuod. May naga-blackmail sa akon. Ang misteryosa nga morenahon? Ambot? Basi? Sa makabugtaw ako, may litrato ako nga nakita. Litrato ko kaupo ng patay nga babae. Nakagapos siya. Sa diin ang litrato? Gingisi ko. Pila ka oras ang nakaligad. May babae nga nagtawag sa akon. Kag nagsiling nga may ginauyatan siya nga videotape namon. Nagkapag-ayos siya sang 2 milyon. Ang buot mo silingon nga set up ang tanan ngay ni? Ang duha ka babae, ang elimnon kag ang hotel. Ilintuon lang ako, pero hindi ako manugpatay sang tao. Ano ang imo pamatuod? Ginsugiran ko ang akon nobya, si Nova. Ang babae nga naabtan namon sa studio? Ang matuod, hindi ko siya copy editor. Nagalahog ka? Makita ay kung tani kami ni Nova sang gabi nga to, pero gin-cancel niya. So, ginlingaw mo ang imo kaugalingon. Nag-threesome ka sa duha ka babaye? Hubog na ako sang tiyon nga to. Bisan makaisa, wala ko ginluiban si Nova. Pero ginsugiran mo siya nga sa pagbugtaw mo. May tupad ka na nga patay nga babae sa imo kama? Ni makaisa, wala ako magbutig kay Nova. Wala ka nagabutig sa iya. Pero sa imo asawa kag sa amon, nagbutig ka. Nagpinsar ako nga hindi ka mo magpati sa akon. Nag-guilty ako sa litrato nga to. So, ginhaboy mo. Wala. Gintago ko. Ato sa akon studio. Sa studio. Sa studio nga ginbakal sang imo asawa? Nakapangusisa na kami dito. Nausisa ninyo mga manuscript ko dito? Ha? Ginbutang ko ato sa libro nga nabutang sa bookshelf sa idalom sa akon desk. Nausisa na naton tanan niya nga libro diri sa studio. Wala kita sang nakita nga litrato. Madali gilang, partner. Nga partner? Tanawa ang PC nga ginakabitan sang patay ng nga tanom diri sa studio. Himutari sang mayong pagigot. Kinbako rope ina. Ang laboratory nagasiling nga ang paghigot sa houseplant ni Ruben ang pareho sa kinbako nga paghigot nga nakita sa crime scene. Pero hindi ba lang si Ruben man mismo ang nagsugo sa inyo nga magbalik dito sa iya studio? Oo. Ginsugo niya kami nga pangitaon dito ang litrato nga makapamatuod nga gina-blackmail siya. Wala kami sang nakita nga litrato dito. Nga ginpakadto pa niya kita dito sa studio. Nga ay iset up pa niya ang iya kaugalingon. Wasiluyag lang niya papatiwan ng iya asawa nga gin-blackmail siya. Wala siya ginpiyansahan sang iya asawa. Bangod na hibalaan sini nga nagkuot siya sang kwarta sa funds. 2 milyon. Pareho gid sa kantidad nga ginapangayo sang nag-blackmail sa iya. Hindi niya ako mapapati sina. Come on! Ang elevator video kag testimonya sang bartender, pati na ang fingerprints. Hindi na kinahanglan nga hulaton pa nato ng DNA result. May hurubaton nga nagasiling. Guilty guys, make up believable lies, partner. Nasugilano ninyo ang nobya ni Ruben? Si Nova? Oo. Nagapakadto na siya diri. Mausik lang kita sang tiyempo sa iya. Sigurado nga mabutig siya agud luwason si Ruben. Pisa-pisahan ninyo siya sang pamangkot.
Pisa-pisahon man ninyo ako sa pamangkot. Hindi ninyo ako maisahan. Magkaupot kami nga bilog nga gabi. Detectives! Nagi na pamangkot ninyong akong kliyente walang abogado? Oy! Timing ang pagabot mo, attorney. Pasakaan na mo siya sang kaso nga obstructing justice kag hindering a murder investigation. Magwanay ka mo sa makadali. Masugilano na anay kami sang akon kliyente. Okay. Matuwad na sa matuwad ang akon kliyente. Go ahead, Nova. Makikita kung tana ako kay Ruben sang gabi nga to. Pero, gen-text ko siya nga hindi ako makadayon. Nag-text back siya kag nagsiling nga masulat na lang siya. Ari diri sa cellphone ko ang text niya, oh. Abi yung cellphone mo. Um, Gintawagan ka bala niya pagkadason nga adlaw? Oo. Nagsiling siya nga, miss na kuno niya ako. Nasugid niya sa imo kung anong iya ginbuhat bilog nga gabi. Nagsulat ko na siya bilog ng gabi. Nasugid bala niya sa imo nga pagbugtaw niya pagkaaga. May bangkay na siya nga katupad. Ano? Wala sang hinalungong ang akon kliyente sa imo ginatumod. Nasugilanon mo bala siya sining karon lang? Kwan, mabudlay kung magsugilanon kami sa telepono eh. Luyag niya nga, bisitahan ko siya. Inikuntani nga adlaw. Agod maghagan-hagan ang iya problema. Amo bala? Miss Nova, ang buot mo pala silingon nga wala makapanugid sa imo si Ruben. Nga may naga-blackmail sa iya? Ang natungod sa litrato? Ano nga litrato? Nasugid bala niya sa imong natungod sa kwarta? Nahibalan ninyo ang natungod dira? Well, luyag namon mahibala ng imo nga side. Sugiri kami, Nova. Attorney, Go ahead, Nova. mabulag ni siya sa iya asawa. Mahulam kung tani siya sa kwarta sa ila savings, agod nga makasugod kami sa bagong kabuhi. Pila kung taning iya hulamon? Nagsiling siya nga 2 ka milyon. Hindi na kinahanglan nga mag-consign pa ang iya asawa. Hindi ako makahangop. Wala na sa nag-aapin sa imo, pati ng nobya mo. Nagsiling siya nga ginkawatan mo ang imo asawa. 2 ka milyon, agod ipanugod ninyo nga duha sa bag-o ninyo nga kabuhi. Hindi na matuod. Ginsugiran ko na kamo. Ginkuha akong kwarta akong ibayad sa nag-blackmail sa akon. Aras ako sa restaurant si Nova. Sa ginbilin ko ang kwarta. Wala sang pulo sa iya ginpanugid. Ruben? Nakilala mo blas ang lubos ang pagkatao ni Nova? Nagahigugmaanay kami nga duha. Ang pinsar ko kung malipayo na ako sa pag-upod namo ni Sofia, pero hindi gali sa nakilala ko si Nova. Anong kalawig ng inyong pag-upod? 2 ka bulan na. May instant connection kami nga duha. Nagsugot tayo na siya nga i-date ko. Gin-research mo man bala ang iya pagkatawo? Oo, kung bala, palangga matuod niya ako. Nga, hindi initanan pagpakuno-kuno. Pareho sa pag-research mo sang kinbako? Daligi lang. Amoy ning problema, Ruben. Nagbalik kami dito sa studio mo. Kag may nakita kami dito nga pisi. Parihos ang pisi nga ginhigot kay Isabel. Imposible na! Ang nag-blackmail sa akon ang nagtanom sa to! Well, antis bala o kon. Pagkatapos niya ginkuha ang litrato dito. Um, Ginusisa namo ng imo manuscript. Wala kami sang nakita nga litrato. Kung amo, si Nova, nakita na ninyo. Ginkulbaan siya. Tugutin ninyo ako nga masigilanon siya. Manugid siya sa batuod. Ginhatagan na namon siya sang tsansa. Ihatagin niyo sa ako ng telepono. Masugilanon ako sa iya. Maluoy ka mo. Nova, ako ini. Sugiri sila sa batuod. I love you, meow meow. Hindi ka magkadlok. Ihatag kong telepono sa mga detectives. Hindi na kinalan nga magbutig ka pa. Palangga ko man ikaw, Nova. Nova, madaligid lang. Nova, maluoy ka. Nova.
Gilangap na niyang telepono. Hindi ako magkahangop. Ginahangap niyang telepono. Naglain gid ang buot ni Ruben. Kinakonsensya ka? Ha, honey? Han, Di ka magkabala ka. Maging okay ang tanan, Talika. Padayon ang tablang na utod na nga romansa. Chup. Ang lang.